Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Duha ka mga barangay sa Bacolod ang ginatunan nga ipaidalom sa state of calamity bangod man sang epekto sang baha dala sang bagyo Egay. Yari ang report. Ang Purok Mars kag Neptune sa Barangay Singkang Airport ang kabahin sa mga area nga nabutang sa peligro sa magsakang tubig baha sa Lupit River tugas ang pag-ulan nga dala sang bagyo Egay humalin kahapon. Naglabot sa 348 ka mga pamilya ang gin-evacuate. Kaiping lang nila ang Barangay 39 nga may 1,017 ka mga pamilya nga gin-evacuate tugas ang baha. Suno kay DRMO Head Dr. Ana Maria Larni Pornan, posible mapaidalom sa state of calamity ang duha ka mga barangay, depende man sa kadamuon sang epektado nga pamilya kag sa ila iga-submit nga damage assessment report. Ang singkang dok, pwede ka declare? Pwede sila. How about ang 39? Pwede man. Dako ang ina ba na nga na-affected dako para sa ilang population. Kaya gamay na population sa 39. Humalin kahapon naging masako man ang DRMO upod sa iban pa nga government agencies sa pagpatuman sang rescue kag relief operation sa 1,312 ka mga pamilya nga gin-evacuate gikan sa 24 ka mga barangay nga naigo sang baha. Suno kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, may nagakaigo pa nga ayudang syudad para sa mga naapektuhan sang baha. Magahulat sila sang damage assessment report sang kabarangayan kag sa mga rekomendasyon sang DRMO. Ongoing na sunod. Ang DSS dito. City engineers. Wala pa. City engineers pero after na nga wala. Sige na, kwanta man ang mga barangay na to submit ang damage assessment nila. Especially ang hardly hit nila. May mga balay sa kilid sang Lupit River ang naanod sa baha kahapon. Isa man ka 32 anyos sa ginkilala kay Victor Moreno Jr. ang naanod kag nalumos samtang nagapamunit sa kilid sang sapa sa Barangay Mansilingan. Ang iya bangkay ang nasapuan sa kilid sang baybay sa Barangay Singkang Airport.